Mga utod naman sang 15 anyos nga estudyante nga biktima sang pagpangluthang sa Bacolod City nagapanawagan sang hustisya. Aring balita eksklusibo. Ang kadulumon sang sini nga balay ang ginapasanag sa mga magagmay nga kandila. Sa kilid sini makita ang nawong sang 15 anyos nga biktima sang isa ka pagpangluthang. Padsini, mga piso nga simbolismo sang panawagan sang pamilya Zemeliano sang hustisya para kay RJ. So naman ako napatay sa naglain bot ko. Paano ka kabalungan napatay si Manong mo? Nagpuli di si Manang Jade ko, gibit. Nga amo pa ito nga tayo manadula sa... Dapat gani, manalagaw pa kami sa, pista. Kag maambaya pag nga, babawi ko bala sa basket, bala nagamba pa sa kay mama nga mag-aamo ko bayching ko, makay mabawi ko sa basket, di pagkaaga, amo na to nadula sa... Sila Renalyn kag Kailin mismo ang naghikot sang ilabalay bago pa man mag-abot ang bangkay sang ila magulang. Alas 12 sang kaagahon sang Domingo, sang ginluthang patay ang menor de edad sa siningadalan sa Celine Homes. Dani, kung sino man to nagtiro si mo, dani, ikaw lang naman siya. Para babala niya nga sakit man ito ginimo ya. Imano. Suno sa mga opisyalis ng barangay, naupod ini sa mga malain nga grupo nga ginaaligar nga pangawat sa subdivision kun kaagahon. Ang aton nga tanod, ang pag-complain na nga may patay ito, ari na dislot, tapos na rubing. So that means sinulat na sila rubing kag mag-operate ang kabataan. Ang ini nga mga kabataan na ara sa 15, kalabanan, mga residente sang Villamonte kag Estefania. Subok. Mabatsaga mo. Makita mo nga isulod ang bata mo sa dira. Nga pakatama sa bata mo. Mayandom patani sa kabuhi. Gulpela na dula sa isa ka. Ginatutukan naman sa kapulisan ang anggulo nga pagtimalos sa mga nabiktima sang kabataan. Mayor nga ginatutukan sa kapulisan ang report sang barangay, lakip na ang panaysayon sa mga pumuluyo. Apang samtang subong, blanco sa gihapon ang investigasyon.